Napulo ka mga bar sa syudad sang Iloilo ang ginpasirado bangod sa paglapas sang minimum health protocol. Ginserbihan sa closure order sa mga katapos sang Iloilo City Compliance Team, Public Safety and Transportation Management Office kag Iloilo City Police Office ang pulo ka mga bar sa sulod sang Lanay Grill Compound sa distrito sang Mandurriao bangod sa paglapas sa Executive Order 137 kag 137-A Regulation Ordinance number 2007-016 kag iban pa nga mga pagsulundan nga strikto nagapatuman sang minimum health protocol ilabi na sa pampubliko nga lugar. Sa subong, may ara na kita nga napa-close nga pulo ka establishment no sa pagmando sang closure order ni Mayor Jerry Trias. Ini to send message nga ang aton syudad seryoso no nga magapatuman sa mga penalidad sa mga wala gasunod sang aton nga mga guidelines nga gintalana sa ila para nga maka-open sila. Dugang panikunlo nga strikto ang pagbantay sa mga restaurants kag bar sa syudad ilabi na kon gabi. Permigid ginapa-remind sa aton mga establishment nga sundon ang mga protocols nga ginapa-implement sa ila kag kinahanglan may responsibilidad sila kag kinahanglan makooperar gid sila para nga magsigisigi na ang aton pa-implement sang mga bag-o kag masalog nga mga protocol sa syudad. Ginatag man sini nga padayon nga ginadumilian ang pagserbe sang makaulubog nga ilimnon sa mga menor de edad. Sa aton gali kabataan ang ginapahanumdum sang aton amay sa syudad si Mayor Jerry Trias, hindi essential ang pag-party-party, no? Pero ginakonsiderar man ni Mayor Jerry Trias nga maga-enjoy kamo kag magahatag man sang gamay nga pagligwa para sa mga stress kag mental health naton sa kabataan, pero hindi naton pagabusaran, no? Kaya ang tanan ini magabalik yapon sa pagtaas ang cases kung hindi kita magsunod sa aton mando sang aton syudad. Sa subong, strikto nga ginapatuman sa syudad sang Iloilo ang curfew for minors nga nagaumpisa alas 8 sa gabi tubtob alas 4 sa kaagahon. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mas sobra 50,000 ka mga kabataan nga nagaedad 12 tubtob 17 sa syudad sang Iloilo ang nabakunahan na kontra COVID-19. Nagdangat na sa total nga 51,483 ang nabakunahan na nga mga minor de edad sa organisado nga pagpatigayon sang vaccination rollout sa syudad sang Iloilo. Kahapon nga adlaw Nobyembre 30, sa pinakauli nga record sang Iloilo Vax Team, nagdangat na sa 4,204 ka mga individual ang nabakunahan na sa mga mega sites, kag 625 naman sa mga ining nakapabakuna na sang booster shots. Magluwas diri padayon man sa gihapon na pabakuna sa mga empleyado sa mga business establishments sa syudad, mga senior citizens, may mga kasablagan sa lawas kag medical frontliners. Tinutuyo sa lokal nga panguluhan nga mapalapit ang vaccination para sa mga nagatrabaho nga wala sang oras nga makapadulong pa sa mga vaccination centers. Para kay Mayor Trias, importante nga makapabakuna na agud malabot ang target nga herd immunity kag maproteheran ng imo kaugalingon kag pamilya. Ang sa DOH nga figure siya 112% na kita. Ang sa aton ti manubo-nubo pa kay ti mas damo ang aton nga target. But ang point sige gid ang aton pag-vaccinate, and we continue to campaign para ang vaccination sige no. May mga bakuna man kita sa mga district health centers, ang tanan nga ospital nga nangayo kinatagan taman. Buwas nga adlaw Disyembre 2, bukas ang 5 ka mga mega sites kag mahimo mapadulungan para sa first dose, second dose kag booster shots. Bukas ang Mega World Transport Hub, Ateneo de Iloilo, SM City Iloilo, Robinson's Place sa Haro kag University of San Agustin. Mahimo magpili sang bakuna nga AstraZeneca, Sinovac kag Pfizer. May bago nga variant ang Omicron. Hindi pa nakabalo ang WHO kung ano ni ka virulent or ano ka infectious, but just the same may ara kita nga negosyo nga pasira subong because ay gasunod sang aton nga mga protocols nga ginapasunod. Panugyan sang alkalde nga kinahanglan ang doble nga paghalong, ilabi pa nga may panibago nga strain sang COVID-19 variant nga Omicron nga nadiskubre sa South Africa. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.